sa pungsod kag magpapanaog sang penalidad sa mga nagalapas. Ang hagna ginbulos sa Akta Republika 9147 o kon Wildlife Resources Conservation and Protection Act nga napasar sa tong administrasyon ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Suno kay Cagayan de Oro City nga representante Ropos Rodriguez, kinanglan proteksyonan ang aton sini nga kagulangan sa illegal nga mga aktibidad, climate change kag para sa masunod nga henerasyon. Ini maayo nga tikang apang kuntani dugay na ini gin-implementar, dugang na ini nga ginkasa nga layi. Kalbo, puro-puro na ang aton kagulangan. Alin sa una, may mga mando bantayan ang kagulangan. Tubtob subong, sige ang pamulod sang kahoy. Wala man sa nagabantay. Kung kaisa, ang report ato na baton, bantay sa lakay. Ang nagabantay, gapamulod man sang kahoy, kaginapatindog man sa ila mga puluyan. Ining panghalit sa aton sini kabukiran kag kakahuyan amo na ang nagdulot sang baha. Kung hindi kita lukpan, hindi kita maghagad pinulok-pulok. So sa kadugay na nga problema, nagkalaalot ng aton sini nga mga kakahuyan, bag-o pa lang sila nakatukib. Kung wala magkalalumos, wala magsaka ang tubig, tubtob sa mga kabalayan, sa pila ka mga kaprobinsyanan, wala sila magbuklat. Ini nga layi, madugay na. Pila ka dinag-unang nagligad, apang wala gintagaan unto kay kalabanan sang nagahimo sini nga mga illegal logger, may mga kumpare man sa mga mamalida. Ang iban, amo man ang kapitalista. Amo na iyang kamatuuran. Ang mga ginatawag na ton labihay bala, ti ginapabulag-bulagan, ginapabungol-bungulan, ambot kon pilang partida. Hindi man tanan sa nasiling ko, pero klaro nga may proteksyon nga ara mismo sa sulod sang gobyerno. Ara sa pila ka mga sangasang gobyerno. Protektado sila. Kaya nga, may ara man under the table. Wala ko nagasiling, tanan, apang iniya klaro nga kamatuuran nga may mga ara nagahimo sang illegal, apang may ara proteksyon sa pila naton ka mga opisyal sa gobyerno. Kung kanday sino ini, amo ina ang dapat tutukan, amo ina sila ang dapat panilagan, kay amo ina sila ang nagahalit sa aton sini kagulangan. Pinsarabla, ining mga minahan. Sang si Gina Lopez pa, luyag ya ipasira, wala madayon, ginbalabagan. Bangod, ang iban, nagapanag-iyaman, mamalida kag pila ka mga opisyal sang gobyerno. Ang iban, ang tag-iya sina kompadre kumare, ang iban sina suod nga abyan. Tikon ginaprobahan na to, kag ginpapungko si Gina Lopez, posibilidad wala matabo ang pila ka mga pagbaha, posibilidad na punggan ini siya. Pero hindi pwede kay man ang ila sini nga under the table madula. Inaya klaro. Sa nasiling ko na kung kanday sino man ini sila. Dapat kung tani ang ila sini nga dapat may ara ini sila sang ginatawag bala nga pagpalangga man sa aton pungsod ahay ang gipalangga nila ang ila bulsa. Kay kun ila ini nga pauntaton ang pagtubod sa ginatawag under the table base madula. Pinsarabla, mga minahan niya mo, minahan sa mga bulawan, sa kun ano pa dira. Dako ini kaayong nga negosyo. Ti ang parte ko di dako man, ti bangod sa kahakugan sang kwarta, pobre ang mga imol. Sila yan nagpatindog sa mga palasyo, hindi dali maanod sa kung ano man nga baha. Ang pobre yang mga imol,
ngara sa mga banwa kag syudad kon magbuslog ang tubig, wasak ang balay, anod ang balay. Kay ang ila balay iya himo sa light material. Ato yang nangganit todo, nagpatindog palasyo, mabakod ang kabalayan. Pero hindi kamo magsalig. Ang ginatawag nga gaba timan kag merisi, basi mag-abot sa inyo buwas damlag. Ang ginhimo sa Dios inyo ginguba, bangod sa kahakugan sang kwarta. Damo sa kabuhi ang nagkaladula, bangod sa inyo kahimuan. Responsable kamo sina sa mga nagkalamatay. Kay kontani, kung ginpunggan ta, ining pagpangutod sa kahoy, ang pagpauntat sa mga minahan, kag pagkot-kot sa kung anuman nga kadutaan, nga inyo ginkwartahan, madamo kuntani isang kabuhi ang naluwas. Bangod sa kahakugan ninyo sa manggad, madamo ang mga nagkalamatay. Abi nyo, hindi kamo sina pagsukton sang konsensya nyo, buwas damlag. Gapati kuya, nga may gabagid. Gapati kuya, nga may karmagid. Pag-abot sina nga tion, basi kon ang tanan mo nga ginsulod sa bulsa mo, ibo-buo mo sa balatian mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Kamusta? Maulano ng panahon. Kamusta ang aton mga merkado? 8 minutos na nakaligad ang korpyo naton. Base kon pamatian man sang aton si alkalde ang ayo sang kasimbahanan, base idugon jutay. Base ko manaog sa alas 3. Depende pa na kung ano ang mangin pamatod ni Mayor Bing Leonardia. Kamusta ang biyahe sa aton mga salakyan? Ang mga salakyan kahapon arangkada kung tani sa pagbiyahe, binubuan todo sa ulan, sos hindi maintindihan. Halin saga, hasta magabi nga pagbubo sa ulan, bangod sa mga low pressure area. Kamusta ang mga balita sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang aton sini mga kauturan gapakadto pakarena sa mga merkado? Ang aton patrol galagulad man sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong nila sa aton ang nagapanguna na nga mga balita. Kagabi ga monitor ko kay Aksyon Eric Magmanwa, porteng arangkada ya. Sino man to yung naghagad arangkada sa Aksyon Radio. Kag sang ulihi, nangayo malang pasensya, hindi manggali kaurot sang sinamo ya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:10 na. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, good morning. Subong kaagahon masyado katawhay sang dalanon sa syudad sa Bacolod. Nagmala na ang pila ka mga dalanon sa syudad, ang dalan sang Burgos, dalan man sa area sang Lacson, amaning mga major roads nga nalabayan karon sa mga isang patrol, especially kung going ikaw sa area naman sang Lopez Haina, going man lusot sa area sang Doña Juliana, pagkanto na Action Fred sa area sang Takuling. Medyo malana no ang dalanon sang syudad. So sa aton sini nga mga kauturan extra gyapon nga paghalong sa pihak sini nga sa sini nga kaagahon mismo Action Fred, masyado katawhay sang dalanon. Action Alvin. Yes, sir. Daw ikaw gid ang artista gabi? O gani man no. Pertiged. Daw inarangkada kagid. Ginwaswasan gid ko kagabi tungod sa observation ta sa basura bala sa iya nga lugar. Ginkuhaan ko no siya picture or kuhaan sa picture. Kuhaan sa Action Fred. Ang ilang lugar pala nga nakuhaan man sa nga picture sa piyak sini. Katamo gid man basura tuwod sa Barangay 1. Ay abaw mayong aga lang da kay anong pangalan sini kay Jude Montaño Alit. No, Jude Montaño Alit, no? Hindi lang kita kundi may iban pa. Kinakuhaan man to liwas sa nga lugar ang ilang area nga kahapon sa piyak sini nga may pagbaha bala Action Fred sa pila ka mga lugar. Kunti observation ta kahapon sa aga kanami gid man tuod Action Fred, no?
sang aton sining kalibutan, partikular kung mga lakas langit kapon sang kagahon, syado ka tawhay kagwa mga bituon, ara pakita si Haring Bulan, asos pila lang gid ka oras amat-amat, ginpalibutan sang galom kag nag-ulan. Kung ito pa ang ulan sang aga, Action Alvin, ano natabo nga nga portigid ang basura? pertigid ang basura action na Fred, especially dira sa area sa Taytay bala nga ng Taytay sang Barangay 1. May portion man sang Barangay 1 nga ginahabuyan man sang basura kung tinapicturean ta. O pag picture ta sa piyag nga kaulan kahapon, ara gyapon ang mga basura nga wala gid na pick up sang IBM. Ang aton sila intention da hindi ang paghaboy sa mga basura. Kasi siyempre of course disiplina sa paghaboy sa basura hula to ng IBM galing kay tinumpok ang mga basura nga obligasyon man sang IBM. Nga wala matawgan ng IPM? Wala man matawgan ang IBM. Ang IBM na which is supposed to be din ay obligasyon matag aga. In fact, ang pag-pick up sang basura action na Fred, obligasyon sang IPM, hindi lang sa tagsa ka mga barangay, even ng mga subdivisions, kundi sa mga subdivision, reklamo man, nga kung kaisa, wala mang gina-pick up sang talagsalang o kung sa isa ka simana, ka tatlo, ka apat ng pag-pick up, kalingiti na tipon man ang mga basura action, Fred, no? Anyway, maayong aga lang da, kay Mr. Alit. Ngayon man siya galipasin siya, no? Makon man kapon sang hapon kundi gingkwaan man sang pictures kapon aksyon na eden ang sitwasyon sang dalanon kay kaulan atos kay ang lain pagid kay pagkatapos ato sang basura gindala sa iya pa. Siling ko ate way kamay mo taga Barangay 1 base bala nga ining si Jodne or base no nanong nagsulod ginbutang kung basin bala may nagsulod nga batikuling saya sining paminsaron asos kaya hasta nang gali gabi ang iya negatibo nga pagpaminsar ngayo Amalain sa to kado pati si Mayor Bing do inarangkaya? gani man sining ko gani wala sa samay patawad. Hindi lang kita, kundi hasta ang alkalde sang syudad, binaswasan naman. Siling ko nung sulumulot sa utok niya yaman, hindi man iangay sa lapako nung galing ka papansin. No? Kung kaysa, ikaduha na ni action Fred mo, dumdum mo tong isa ka gwardya man. Isa ka gwardya, nga taga Pangasinan, galing kay ti Ari Manggali Dris Pagkulod. Asos ko komentar man siya sa programa man, asos na kay nadalupang dan man nga mo gali paglantaw, gwardya. Kag gusto lang magpapansin. Ang mga tawag wala ginatawag tabal action Fred kung kaisa KSP, meaning kulang sa pansin. Gusto lang Okay, siguro nangayo man malayo. sa pasensya ko no ha. Nagani man aksyon na Fred. Dogro na kuan niya man na dumduman niya nga daw hindi among ginimo ya. Gani man ang importante diri pagpangayo sang pasensya, salamat. Gina-appreciate gid no. Natural lamang kita. Kundi mahata kita sang pasensya sa isa ka tawo gagapangayo. Mayroon basta importante hugot sa pagtagipuso. Kon gapangayo pasensya gani Dios. Gani man inaya ka simple gid lamang nga komentar ti pasensya ati okay lang no. Ti insyentihan ta man action Fred. Subong nga kagahon ang pila natong ka mga kauturan ang nagbiyahe na no sa sining aga ang mga tricycles, mga jeepney, kagaiban mga taxi on parking na sa ila sining parking post. Actually, yung parking post kalasabi action Fred sa area sang Libertad may mga naga-parking na sa mga taxi, gahulat, ang mga jeep, even ang mga tricycles. The same the reaction Fred nga patrol bago lang kita panawag sa area sang Burgos Public Market. Bisa nga bigo ta, gabiyahe subong aga. Oo, kumusta biyahe mo subong? Biyahe ka o nanindahan? Misis Ano? Umpra. Sino nang umpra? Misis Ang misis mo, original o kay kadua? Original Action Fred, kabalo ka kung sino nakitan ko sa kay tricycle na og. Oh, sino? Sabi ko, si Jonard. Sino? Jonard Tornilla. Ah, Si Action Jonard, no? Temprano pa nagpanindahan. Original niya, Action Fred, nanindahan man diri sa area sa Burgos Public Market. Ati, wala to na si Mrs. Frank.
Laban. Laban ko no Action Fred. Kunti, kapon Action Fred, bilog nga adlaw, ang ulan halin sa aga, tubtob sa maggabi, di kamustahon ta subong ang presyo sang mga isda. Nga kung kay sa Action Fred, kung may mamadros ang hangin, may mabaskog ang ulan, ang epekto Action Fred, nga kung kaysa pagkaaga, may presyo o saka ang presyo sa mga pamalaklon partikular ining isda no muning may pagsaka sa bilis nga isda ari nakita Action Fred sa sulod ang Burgos sa public market at least ma-checkyer taman no ang pila ka mga displays ginaamat-amat na karon nga aga rin naman diri si paring Mayo. Pre, ano mga available ta subong? Bangros lang isda ko, bangros. Bangros lang? Tagpila subong? Tagpila. 200 bangros bong. 200 subong? Nga mo lang ni supply mo subong pre, bangros lang? Taas presyo bong. Oo. Ang kalabanan ni punong ni ukon Dagat. ining kwan na sa kilid lang ni no. 200. 200. Oo, mo lang ni available mo so far. Oh, bangros lang ito, ito for size. Huwag gid action pre no, pangros lang gid kuno ang available. Lain chimpo eh. Oo, kalaing gid sang tiyempo. Bagay kalabanan direction pre do, dagko man yung mga pangros. Amo ni ang available sa karon pipila pagid lamang ka mga lamesa ang nabutangan sa display sa sining aga. Agad dito nga ibaluan taman ang presyo. Makon mo na, yan na, amo pa lang ito nga simpleng ulan. Pero ang pagsaka sa presyo man sa bangros, nagsaka man mayaragin man tag 200 pesos. Pero may mga panagat man direksyon na Fred, no? Subong aga. Ano na available sa pre-junior? Ang lagaw. Oo, lagaw. Ano nga klase nga lagaw ni? Lagaw Tagpila ni siya? 15 kilo. 250 ang kilo. Ang matan, pila? 200 ang matan. Nagmahal sa subong, no? Ano ang kay tungod sa ulan or madlos? Amo na matlos hangin. Madlos nga hangin, so for Action Fred, no? Lagaw, ang presyo 250. Ang ang matan, tag 200 ang kilo. So for amo pa lang ni Action Fred, ang mga available kagagi na display sa karon no si may baligya man ka grade na lubo-lubo may ari man diri subong mangkuton tabi kung pila ang lubo-lubo kay may may ara man ng mga dagko subong si may pre ano niya ilak no ay labahita daw porma daw ilak eh labahita kung sa Tagalog pa laba nga hita di ba. Labahita ya pila? Tag 160. 160 ang kilo. Ang lubo-lubo ta pre pila? Tag 140. 140. Medyo ang nag-abot sa imo subong yellowfin gagmay lang ni siya. Kung lang taon na balarite porma. Tagpila ni siya pre? Tag 200. Tag 200 no. 200 pesos. So, for Action Fred, may pila pagin lamang siya na siling na display sa isda, no? Diri sa area sa Burgos public market. May as-is ang presyo, ang lobo-lobo, 140, pero may pagtaas man sa pila ka mga isda. Lubo-lubo na lang naming lubo-lubo pamalhan Hindi ganito tortahon bla? Yes, mas kananam, ang masabruso pa, batyagan mo sa pursang lubo-lubo Action Fred, no? Kung sa mga kabataan, paborito man nila kung itortahon. Pero sa ato niya, pinaksysolve na. So, for Action Fred, no? Ang observation sa patrol, ang ginadulong sa inyo sa Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape nga inyo sang may TC, ang alkaline vitamin. Area sa Burgos Public Market with Action, Nani Kirao, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21 na.
ang tao nga nagapangayo pasensya, pasensyahon, no? Masakit-sakit ang ginabuyan ng mga tinaga. Okay lang. Iti amo na sila yung kung Diyos ang nagpatawad, patawaron man. Kabay pa nga hindi pagliwaton kalaway man nga amuhon mo na ang Aksyon Radio. Daw hindi naman na amo. Pati alkalde sa Bacolod, insultuhan mo, ti daw ang ginbuyan mo nga mga tinaga, ang halit ginbuyan mo na. Ti okay lang, damage sa sbindahan, pero sa nasiling ko na, wala kita maybo, kaya kung akong pamangkoton, nangayo ka sang kapatawaran, okay lang. Kalimtan tayo na, pero ti ang gindulot mo nga kasakit bala, sang insulto mo, sa Aksyon Radio, daw budlay dulao, no? Muna siling blang mapasensyahon man kita, galing hindi malipaton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na, una nga hutong sa aton pagpulupanamyaw morning kay Milili Oligo, kay Tata Galgo, kay Raymond Solidom, kay JBL Luntayaw, kay Lisa Dono, kay Christian Rivera, kay Jore Montiliano, kay Jocelyn Dinsay Oliverio, kay Jomar Ayagan, kay Martin Aliling, kay Christy Aribalo, good morning, kay Dideni Juna, kay Ames Gidi, baw sa Qatar siya, nagamonitor, si Vanessa Mayo, sa Minnesota man, nagamonitor hapon dito sa ila, kamusta kada Vanessa? Kay Gangi C, kay Mon Lisay, kay Alex Muntisa, kay Peter Aligarbes Jr., good morning lang. May mga komentaryo sila, okay lang respeto na to nina. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na, o sa panahon sa pandemic crisis global, ang nagakatabo sa pungsod, kinahanglan nga may ara kita husto nga patubason, kay kun wala, kabudlay sa pagpangabuhi, ang mga plantador ka pangakroy gani, kon manubo ang produksyon. Isa sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na, low pressure area, nasiplatan, 100 kilometro, nasidlangan sang Juban, Sorsogon, tail end sang frontal system, ang nagaapekto sa eastern section sang northern kag central Luzon. Amihan, nagaapekto sa kabuk-usan sang Luzon. Ang Visayas, maka-eksperyensya sa magalumon nga may lapta-lapta nga pagtupa sa ulan kag pagdagoob bangod sang tail end sang frontal system sang low pressure area. Ang Occidental Mindoro kag Palawan, lakip ang Kalayaan Group of Islands, maka-eksperyensya sang magalumon nga may paglapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagdagoob. Kasarangan tutub makusog nga hangin, alin sa aminhan na sidlangan, pakadto sa naaminhan na katundan, ang mga-epekto sa kabug-usan sang Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, lakip na ang Kalayaan Group of Islands. Amoy ng kabangdanan kung nga nakabatya kita sang wala untat nga pagbo sang ulan. Kabay pa, ining low pressure area, maga-iskirda na, magagwa na siya sa pungsod para nga makabatyag naman kita sa pagbutlak
ni Haring Adlaw. Nahidlaw makita no nga makita ang pagbutlak sa adlaw bla. Base pa man lang kaluyan nga mag-iskirda ini siya. Kagkabay pa, wala na kuntani sang mga bagyo nga magsulod pero ginapananaw sang pag-asa posible isa dua pa ang magasulod sa bulan sa Disyembre. Kabay pa nga matunaw kung matugnaw ang panahon, gakatunaw ina mo ang mga low pressure area. Kabay pa nga mauntat na kay kadamo na sang kalalatan nga tunaagyan. May COVID na kita, may bagyo pa, may baha it iban pa. Puwerte na nga kalalatan ang ginaangkon subong sang pungsod Pilipinas. Gakaubos ng kabansang gobyerno, bulig dire, bulig dito. Wala pa matapos ang SAP sa mga nahalitan. Ara naman, waswas naman sa pila kabahin sang probinsya, porte ng gutom, kulang na sang mga bisti kag pagkaon. Bisan paano, gabatyag man sila. Nga wala sila nagkaisanon, padayon man ang paglupad sa mga bulig sa mga lugar nga inigo kag binayo sang bagyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Anano pa ang pila ka mga balita nga aton daydayon karon nga kaagahon. Si Interior Undersecretary Jonathan nagsiling nya ang iban bala ni wala gasunod nga bangod ang pilaman ka mga opisyal amo mismo ang nagauna. May mga opisyal magita nga wala nagasunod sa mga protocol. Sa online forum, ginpahayag ni Malaya nga dapat ang government official amo ang magaserbi halimbawa kag
kung maisa ka opisyal nga hindi magtuman kag makita sang sibilyan, aba, nya siya opisyal gani, wala gasunod sa mga minimum health standard kita pa. Kag isa pa, ang ginpalayag ni Balaya niya sa mga opisyal sila niya, nga kung agdahon ka mo, pananglitan may mga speaking engagement, ibitaron ang mga opisyal sa gobyerno, sila niya kung wala ka mo kasiguruhan nga ang social distancing masunod, hindi na lang pagbatuna, balibari na lang ang imbista o kung ang imbistas o kung ang pag-imbitar sa inyo nga aman. Ini nagtuluhaw ini nga mga isyo bangod sang natabo bala to sa kay presidential spokesman Harry Roque kag senador Manny Pacquiao sa Cebu kag Batangas sa diin wala masunod ang social distancing. Nga suno sa report ba nagtulumpok ang mga tao kuno. Adios, nakuhaan sang kudak kag iban pa. Balo ka naman ang muda subong hindi na magwanta. Ang aton subong mga kabataan dasig magkuha yati. Ang tanan may cellphone mo, may kamera. Nakuhaan, porte, ginutok ang tao, interview ni Senador Manny Pacquiao. Tiyawat pa man, kabalo ka naman bantog na si Manny Pacquiao mo, nga kung magkadto sa iban nga probinsya, panghatag man kwarta. Di kundi gagutok ang tao, ang social distancing, wala masunod. Amo ina nga, siling ni Malaya, kon wala malang sigurado nga hindi mapatuman ang social distancing, aber, hindi na lang magkadto sa mga lugar, kag hindi na lang pagbatuna ang mga imbitasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na morning lang, kay John Villarosa, kay Melchorita Perer, good morning. May lang pag-monitor kay Dilia Liabe, good morning man. Tira kay Engineer Mungkada, sang Silin Homes, kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Betty Lao sa Binalbagan, kamusta si Ruben Tampos ang LTO, kabugtaw na. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Si Pareri Miyas Arroya, sigurado, gapangapi na inisubong. Si Toto Raul Alibugas na lumda, humlad ka na, sang imo baligyada. Kay Pare Erning Hurilia, good morning. Dira kay Paring Istoy Querido. Kay Nini Patos Burgos na, bugtaw ron. O, sige, bulugtaw na kamo, kay adlaw na. Ang manami ako magbugtaw ka, manumdum ka dayon. Pagbugtaw pangamuyo, tapos pangamuyo panumduma kung anong trabaho mo, manglampaso ka, manilig ka, maluto ka pagkaon. Para blang ang pinsar mo, wala nag-stagnant. Nami na ya. Amo na nga kung Domingo ya, aga pa bugtaw, alas 2:30, alas 3 ka bugtaw na. Pagkatapos manumdum ka na anong imuon. Tanan nga lugasan, hugas. Ang tanan nga lalaban, laban. Ang tanan-tanan nga mga kinanglanon sa sulod sa balay, iplastar. Pagka mga alas 5, kadtos Burgos, pangumpra. Pag-abot alas 6, pangluto. Pag-abot sa takna, alas 8, tanan nga trabaho, tapos na. Relax na ikaw. Ano, sa pamatyag nyo? Gusto man, amo na bala, nami mo. Kung gasako ka, kagdamo ka trabaho, malipat ka. Nga ang trabaho gali kalingawan, hindi gali ubra, kundi makalilingaw ba. Advance Merry Christmas ko no, liyog tamyaw sa asawa ko, Gina Toribio Panes, kag bata iya nga si Ila Panes. Sige, morning. May lang pag-monitora, tagsagid kaaga. Magpadala, hindi paglawiga, kay kabudlay basahon, kon masyado ka damo kag ginaliwat-liwat ninyo. Amo na ang padala. Tiyambot silingon, hindi tana ini. Kon padala ka mo sa message, yutay lang. Hindi paghagadhala kay kabudlay. Daan nga hindi pa ta eksperto sa ining mga kuan sulo-silpo ni na budlayan ako hasta subong. Morning da kay Rooney Sidayon Gordon.
Oy, antes ako malipat, ari gali ho, ang libre nga medical check-up bala, kag libre nga konsultasyon nagapadayon ha. Alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon sa Life Extension Clinic. Pamasyar ka mo dira. Ang Life Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Hindi magalin ha. Mabalik ako. Tapuson ko lang anayo. Unahon ko lang ining paid program. Please stand by. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Saan ang mga kailangan Responsable at pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Sa panahon sang pandemic subong, ang bilog nga kalibutan gantos. Diri sa aton niya, kung wala ka sinuptan, aba, labi na gid ang mga mangunguma, nubo pang baklanay sang humay nila, hindi gani kabayad sa pestisidyo kag abono nga ilagi na apply, ay kabudlay sa pagpangabuhi. Kinahanglan dako ang produksyon. Anong himuon ninyo? Gamit kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na, kay Aida Alunanda. Good morning lang.
ang mga lokal nga mga alkalde kinahanglan nga magapanagtag sang bulig duwa ka adlaw pagkatapos ang ila sin lugar iguon sang kalamidad. Sino nagsiling sini? Ang Department of Interior and Local Government o kon DILG. Kinahanglan panagitan may bagyo, pag-igo sang bagyo duwa ka adlaw tapos kinahanglan mapadala dayon ang bulig, mapanagtag ilayon ang bulig. Agod mapasiguro nga ang pagpanagtag sini mga pagkaon kag iban pa responsibilidad ina sang local government unit kag hindi magsubra duwa ka adlaw. Suno kay DILG Secretary Eduardo Anyo sa memorandum nga napitsahan Nobyembre 27. Siling niya, kinahanglan ang bulig ipanagtagilayon kag kinahanglanon ini sa mga pumuluyo sa ginigo sang kalamidad. Ang local government unit ginamanduan man sa paghatag pudpak kag sa mga pila ka mga kabaranggayan. Suno sa impormasyon sang DILG ang tanan nga mga lokal nga opisyal mapaslawan sa pagtuman sining direktiba paga-imbestigaron kag papanaugan sang sanksyon. Ang resulta sang investigasyon magasirbi ini base kon bala kamo naggiho, kamo nagbulig, kamo nagpanagtag sang bulig sa mga nahalitan sang kalamidad. Amo ini ang mando sang DILG. Kinahanglan hindi pagpadugayon. Pag-strike gid duha kadlaw kinalan managtagilayon kay kinahanglanon ina sang aton mga kauturan labi na gid ini balang nahalitan lubos gid. Nawad-an sang balay, ginanod ang mga pagkabutang, wala pagkaon. Kinahanglan nga responsibilidad ina sang local government unit suno man sa DILG. Hindi naton pagbabayan ang aton mga kauturan. Suportahon ta ini sila. Amo ina ang pinakaulihing nga mando sang DILG. Hindi pag-atrasahon ang bulig. Baw kay nagligad nga pilato ka mga tinuig. Purting halit ang ginigo sa pungsod Pilipinas. Nagpadala bulig. Ang halos tanan nga mga kapungsuran sagwa sang pungsod Pilipinas, nagpadala ang Japan, nagpadala ang Amerika, kag iban pagid. Ano nagkalatabo? Atong Yolanda kag iban pa? Ang natabo kundi ang ginapadala na mga stateside na iya mo, nga mga kagamitan, ang mga dilatas kag ginapadala, sos, igo nga lantawon sang pila naton ka mga opisyal sa gobyerno, ang galaabot to yan ng mga daan na blang nga mga dilatas at mga stateside nga liit nga pungsod dula na. Ba, di nagkanto tuman? Kadamo-damo mo. Kagang mga dilan na blang nga mga habol to nagligad, wala na kaabot to sa mga natungdan. Ang nag-alabot to ya, mga daan nga mga habol bla. Sino man nagagatago tuman? Tiyan mo ng buot silingon bla. Na kung ginabulig, ibulig. Kung ginahatag, ihatag dito sa natungdan. Amo nang kabudlay kay makupit gid ba? Ti kinahanglan subong gid yoga pangipi-kipi man sila. Kay kung hindi ka mangipi-kipi, disgrasya kagid. Si Presidente Rodrigo Duterte balo ka man sungadyas na porte. Hindi siya hindi ka mo maghimos na kay kon madakpan kamo iwaragwag ang ngalan nyo, bation sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ato, nagligad nga Lunes, kubati ka mo to, sisinta ka mga ngalan sang mga empleyado sang gobyerno ang ginwaragwag ni Presidente Rodrigo Duterte. Pinanglawag ya ang mga ngalan. Ang hindi lang malawag sa Presidente, ang mga mamalida, ang mga kongresista, hindi siya maglawag. Pero kung mga ulo-alkalde ka lang, tapos kagid, porte mo, ginawaragwag ang ngalan mo, tamak mo nga,
mabatian kay mo sa bilog nga Pilipinas. Porte, ang huyas na, porte. Huya mo sa kaugalingon mo, huya sa pamilya mo, huya sa kabataan mo. Ginahungod di man na sa presidente niya para magkalahuyan kamo, nga mga kaukawan kamo, nga mga korap kamo, nga mga opisyal sa gobyerno. Porte. Kasalapo man kita presidente nga porte, no? Kung sa bagay kaysa mayo man mo. Kay kung hindi mo pag-amon sina, sige mapangawkaw nila mo. Hamak mo nga, sige akuot mo sa kaban sa gobyerno, sige man bayad sa pobre nga si Juan de la Cruz ang iyang nga buwis, kuoton malang sa mga opisyal nga iban, hindi man tanan. Kay gapati kita ya, damo pa sang onisto nga empleyado. Ting mga rank and file ya, wala man nagahimos na. Kung makaganit, kung maganit, yung man tagyutay. Pero ang nagaganit dako ining mga opisyal sang BIR, opisyal sang Bureau of Immigration, opisyal sang BIR, kag iban pa. Kita mo ang ginapagsipa sa pisto, may mga ranggoged. Kahit sila malang mo. Sila malang yung kapot sa kwarta. Kisa, amak mo na kung ginakaptan mo milyon, tintar ka man. Galing kon madakpan ka, kanugon sa kinabudlayan mo, nga supposed to be, pag-retire mo, dako, kuluaon mo, bisan hilay-hilay ka lang sa imo sinibalay, may ginapaabot ka kada bulan. Pero kung madakpan ka, ngagad ka panguot sa kabansang gobyerno, sos por Dios, por Santo, ang tanan mo nga benepisyo, forfeited. Sige gid, panguot gi kamo na sa kabansang gobyerno. Wala ka mo madudla. Ang iba naton mga utodo, ibang katarangison, ang pamilya nila, nauya magwas balay nila, amak mo sa bilog nga pungsod Pilipinas, lawagon ngalan mo, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na morning lang kay Aida Alunan, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Rosalie Sombero, kay Lina Bartolome Untal, kay Jose Mungcal Torilla, kay M. Sarmiento, kag kay Warlito Nisha. Ang iban karon naman na. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mabugaw nga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Morning lang kay Frida Abad sa Barangay 29 ba? Natamiyaw siya ni Sonia Baira sang Rosal Takuling. Ako, maldita. Kay idilaos na. Good morning lang. Ari anay ho, pulo pangapi kamuda. Ano ang inyo gamiton? Dr. Alfred's Green Co. Philippine Standard Time, las 5:15 na. Tunan anay ining karon ginpalayag sang DILG nga ang mga minor tugtan nga magsulod sa mga mall kon upod ang ginikanan. Ang reaksyon ni Mayor Isko Moreno niya dapat anay konsultahon ang mga eksperto antes ikasa kag tugtan ang mga minor de edad nga magsulod sa mga mall. Kaya nga pila ka mga mayor dito sa Metro Manila medyo dulo distansya gawa. Wala anay magkulo-komentar kon bala patugtan ang mga minor de edad nga magsulod sa mga mall. Ting iba nagatag na sa komento kay ang local government unit may ara man yang poder mo pagi sa pag-isyo sang executive order. Pero kung pamatian ta si Moreno siling niya, dapat kung tugtan ta ang mga jóvenes, dapat may ara konsultasyon sa mga eksperto. Ako upod makos ni. Dapat tuod tunan anay. Okay, may upod nga guardian, may upod nga ginikanan, pero pamangkoton ta anay ang mga eksperto sa ikaayong lawas. Nagakadapat na bala subong nga tugtanta mga minor de edad nga magsulod sa mga mall. Wala yan delikado. Kaya kung may delikado, di kung ikaw ginikanan, tugtan mo ya, kabataan nga magsulod nga may delikado, kag wala pa siguro. Di kung daw wala pa kasiguruhan nga pwede, hindi lang anay kita
magpadaso-daso. Sino bilang hindi luyag, gadalon ng kabataan niya, labi na gid sa bulan sa Disyembre, nga maglantaw sa mga matahom nga talan-awon da, mga saot-saot na ni Santa Claus kagiban pa. O galing kon ang eksperto magsiling nga may delikado pa, ipaiway lang anay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Norma. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21. This time check is brought to you by Make Ninggalia kay Neil Malanday,
Muning kuno sa asawaya si Alme Jane Malanday, kay Shenika Mahilom, kay Dodge Dalida, kay Oma Lumina, kay Imbong Jocampo. Ba, si Andrew Juanitis, ara siya. Gabugtaw siya, aga pa. Andro, good morning. Ari anayo, kung may mahikapan bala kamo nga nagatubo nga bukol sa lawas, abyan hindi pagpadugaya, basi mangin malignan pa ina. Pakupusa dayon, gamit kamo Santon Plus Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap sa resulta sang Small Town Lottery, una nga draw, 10-25. Una nga bula, resulta 10 kag 25. Second draw, ikadua nga bula, 16-29. Ikadua nga bula, resulta 16 kag 29. Third draw, ikatatlo nga bula, 26-15. Ikatatlo nga bula, resulta 26 kag 15. Saylo kita. Aber, Yari na ang Lotto Result. resulta sang Loto 655 kita. Ang jackpot 30,377,059. Kombinasyon in any order, 5, 10, 42, 50, 27, 41. Resulta sang 655, 5, 10, 42, 50, 27, kag 41. 645 kita. Ang jackpot, 129 milyones, 531,306. Kombinasyon in any order, 15, 22, 1, 7, 39, 13. Resulta sang 645, 15, 22, 1, 7, 39, kag 13. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Morning lada kay Elizabeth Balaca Gamala, kay Alex Puentes, kay Evelyn Nipamusino. Good morning lang. Dire kita. Balita naton sa City Hall. Bacolod, CHO may 174 milyones proposed budget sa tuig 2021. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Ang Action Fred, ang Bacolod City Health Office ang mayarasang propose nga 174 million pesos nga budget para sa 2021. Ini ang ginabugusan sang 6% sang 2.6 billion pesos nga proposed budget sa Bacolod para sa masunod nga tuig. Kahapon nga daw sa virtual session, ginpahayag ni OIC City Health Officer Dr. Edwin Miraflor Jr. ang CHO sa karon ang nag-a-adjust Action Fred sa epekto sang COVID-19 pandemic. Si Councilor Gamboa ang isa sa mga nag-question kay Dr. Miraflor kung bala na di pa ni Action Fred sa 174 million nga pondo para sa 2021. Ginpahayag ni Miraflor nga ila tingwaan nga ma-workout ang pondo nga gintugyan sang syudad. Kag ila man abi-abiyon Action Fred kung tugutan sang Bacolod ang pagkuha sang mas madamo nga personnel kag madamo nga doktor. Subong nga 2020 ang CHO ang mayara sang 169 million pesos nga budget. Kahapon nga daw Action Fred sang ginaprobahan sang konseho sa second reading ang ginaduso nga 2.6 billion budget sa Bacolod para sa 2021. Mas manuboy ni sang 13% kung ikumparar sa 3 billion pesos subong nga tuig. Are you happy with this budget? I inherited the program appropriation application for the following year, Honorable Councilor Gamboa. But if the budget is assigned to us by the city, we will try to work this out. But if in case the city would allow us more personnel, more doctors, it will be very much welcome. Nabatian ng OIC sang Bacolod CHO Dr. Miraflor. Sa mga kaaksyon naton, halungan ang aton ikaayong action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Philippine Standard Time, las 5:39. This time check is brought to you by kay Carnel Ron Manaay, subuman kay Los Biminda Bonhibod sang Barangay Bata. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas
Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang iyong kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. This time check is brought asawa. Si Corazon Villasis Gayo kay Marita Tomlos kag Blondie sang bago. Good morning. Diri kita. Balita naton sa Kapitulyo, mas gathering sa Kabangkalan ginlimitahan sa 50% capacity. Korpyo, alas 10 ang gabi, tubtob alas 3 ang kaagahon. Balita Kapitulyo. Detalye upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May panibag-ong executive order o kon mando nga gin-issue si Kabangkalan na City Mayor Pedro Zayco nga naga-limit sa 50% sang total seating kag venue capacity sa ginapatagayon nga mas sa gathering sa syudad. Nasaad man sa siring nga mando nga dapat ang curfew hours maga-umpisa alas 10 ang gabi tubtob alas 3 sang kaagahon. Diri man liwat ginapahanumdom nga sa gihapon istrikto nga ginapatuman ang health protocol pareho sa pagsosok sang face mask, face shield kag social distancing. Ginapahibaluman nga sa gihapon padayon nga sirado ang provincial border control apang bukas naman ang national highway sang syudad. As of kahapon December 2, ang syudad sa Kabangkalan may ara sang 6 ka bag-o nga COVID positive cases. Apang may 14 naman nga naka-recover kag may ara sang state and wave ka mga active cases. Ang kaaksyunugikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovoya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Morning na da kay Miriam Panagiton. Mga blatter entry pagkatapos ini.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Morning lada kay Roderick Ongon, kag kay Elvira Pada. Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto? Radio Philippine Standard Time, las 5:52, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon Alvin Craba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred na recover sa mga kapulisan sa idalon sa nga police station number 8 ang isa ka explosive rifle grenade matapos nakita mga takna alas 10 kagabi
sa Baybay along Denmark Beach Resort sa Purok Aning, Barangay Pahanukoy diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Captain John Ray Batadlan ang explosive rifle grenade na ini ang nakita ni Eric Gabutas, amo ni ang caretaker sang beach resort. Sa diin samtang nagapanindo ini sa Baybay along resort, nakita iya si Action of Red ang isa ka fragmentation rifle grenade sa Baybay rason nga una diri nga gingkol ang atensyon sang mga kapulisan. Subong man ang atensyon ni Mr. Demi Montoya, ang bomb expert sang Bacolod City Police Office. Giliyon gingkadtuan kaga positive action Fred sa diin sa karon ang ining action Fred no, fragmentation rifle grenade ang yara karon sa ara na karon sa BCPO, sa Explosive Ordnance Division sang BCPO, gina-checkar pa no ni Mr. Demi Montoya. Samtang sa area naman sang station number 1, arestado ining tatlo ka mga lalaki sa illegal nga panahor sa barangay 14 sa siyudad sang Bacolod. Sa diin ining suspect gingkilala kay Angelo Amamalin, kagaduha pa ka Ivan na recover sa mga suspect ining tatlo ka pisoson silbing Q-coin, kaga 100 pesos silbing pusta sa Caray Cruz. Balita report sa patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Morning lang kay Yasmin Roldan Rabilio. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan anong kalintangan Responsable at ang balita Pagdayo na ipalangnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Radio Philippine Standard Time, las 5:59. This time check is brought to you by Multivitamin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.